Kamusta mga bata? Subong nga adlaw, ako naman ang inyong mangin kaupod sa inyo leksyon sa Araling Panlipunan 3. Ako gali, si Ma'am Mary Hope Felinia. Handa nga magtudlo kag maggiya sa inyo. Dali na kang magtuon. Subong nga adlaw, pagatun-an naton ang mga pinasahi nga simbolo kag tanda sang Akon Probinsya. Pagkatapos ng leksyon nga ini, ginalauman nga mahambal mo ang mga buot silingon sa mga simbolo kag tanda nga makit-an sa opisyal nga selyo sang kaugalingon nga probinsya. Tinguai ini. Kilalaha ang mga masunod nga mga laragway. Isulat sa linya ang letra sang husto nga sabat. Tuluka ang una nga laragway sa numero 1. Ini bala, letra A. Ginasimbolo sini ang pagsakop sa aton sa mga Amerikano sang tuig 1898 hasta 1946. Ukon, letra B. Ini nga selyo halin sa tigulong nga ginhatag ni Reyna Regent Maria Cristina nga Lamoy Leal in Noble Ciudad de Iloilo nga ginakabig ini nga sentro sang komersyo. Ukon letra C. Ini nga selyo tanda sang pagsakop sa aton sang mga Espanyol sang tuig 1596 hasta 1898. Ukon letra D. Ginasimbolo sini ang tatlo kadalago nga isla sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Ano kayhan ang inyo sabat? Masunod nga numero. Numero 2. Letra A, letra B, letra C o kon letra D. Letra A. Ginasimbolo sini ang pagsakop sa aton sa mga Amerikano sang tuig 1898 hasta 1946. Ukon letra B. Ini nga selyo halin sa tigulong nga ginhatag ni Reyna Regent Maria Cristina nga Lamoy Leal in Noble Ciudad de Iloilo nga ginakabig ini nga sentro sang komersyo. Ukon letra C. Ini nga selyo tanda sang pagsakop sa aton sa mga Espanyol sang tuig 1596 hasta 1898. Ukon letra D. Ginasimbolo sini ang tatlo kadalago nga isla sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Ano kayhan ang inyo sabat? Ano naman ang ginapakita sang laragway sa numero 3? Letra A. Ginasimbolo sini ang pagsakop sa aton sa mga Amerikano sang tuig 1898 hasta 1946. Ukon letra B. Ini nga selyo halin sa tigulong nga ginhatag ni Reyna Regent Maria Cristina nga Lamoy Leal in Noble Ciudad de Iloilo nga ginakabig ini nga sentro sang komersyo. Ukon letra C. Ini nga selyo tanda sang pagsakop sa aton sa mga Espanyol sang tuig 1596 hasta 1898. Ukon letra D. Ginasimbolo sini ang tatlo kadalago nga isla sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Ano kayhan ang inyo sabat? Katapusan nga numero 4, tuluka o kung tanawa ang laragway. Ano ay hanang sabat? Letra A. Ginasimbolo sini ang pagsakop sa aton sa mga Amerikano sang tuig 1898 hasta 1946. Ukon letra B. Ini nga selyo halin sa tigulong nga ginhatag ni Reyna Regent Maria Cristina nga Lamoy Leal in Noble Ciudad de Iloilo nga ginakabig ini nga sentro sang komersyo. Ukon letra C.
Ini nga selyo, tanda sang pagsakop sa aton sa mga Espanyol sang tuig 1596 hasta 1898. Ukon letra D, ginasimbolo sini ang tatlo kadalagko nga isla sang Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ano kayhan ang inyo sabat? Tistingan ta kung nadumduman ninyo ang nagligad ninyo nga leksyon. Balikan naton. Basaha ang mga pamangkot kag pili ang gusto nga sabat sa kahon kag isulat sa linya. Una, ano ang ginpakita sang monumento o makasaysayan nga lugar sa kada probinsya? Ini bala, letra A, makasaysayan nga mga ihitabo? O kung letra B, wala ako sang labot sa mga importante nga ihitabo? Letra C, pagbaliwala sa mga hitabo sa kasaysayan. O kung letra D, paghanduraw sa mga importante nga hitabo. Sa ikaduha naman nga numero, paano mo matagaan sa importansya ang mga importante nga hitabo sa inyo? Ano ayan ang sabat? Manami mga bata kay nadumduman ninyo ang inyo nagligad nga leksyon. Subong naman, diskubrihon naton ang aton bag-o nga leksyon. Tuluka ang inyong mga screen. Ari ang opisyal nga selyo sang dakbanos sang Iloilo. Manggaranon ini sa kultura, relihiyon, pagtulunan, pagpasidungog, kag dunang manggad. Sa idalom sang Kasuguan Bisera sang 1899, natukod ang gobyerno sang Iloilo kag sa idalom sang Kasuguan Bakura, ang munisipyo ti Iloilo nangin dakbanwa. May apat ka parte ang selyo sang dakbano sang Iloilo. Aton kilalahon ang buot silingon sang kada selyo sini. Hibaluon naton ang mga simbolo sang opisyal nga selyo sang dakbanwa sang Iloilo. Tan-awa mga bata ang inyong screen. Tuluka ang una nga simbolo nga aton pagatun-an sa selyo sang dakbanwa sang Iloilo. Ano ay hanya simbolo ang inyong makita? Husto! Mga bituon! Ang mga bituon nagasimbolo sang tatlo kadalagko nga mga isla sang pungsod Pilipinas. Amo ini ang Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sunod naman nga simbolo. Ang dakbanwa sang Iloilo nagaadoptar sang iya selyo halin sa titulo nga ginhatag ni Queen Regent Maria Cristina nga Moy Leal kag ginatawag nga Moy Leal in Noble Ciudad de Iloilo. Kag hasta subong nagapakita ini sa selyo sang dakbanwa sang Iloilo. Nangin sentro ini sang komersyo kung sadiin nangin puerto man ini sang ang katanay sang kalamay halin sa tupad probinsya sang Negros. Ano nga sapat ang inyong nakita sa screen? Ini ang ikatatlo nga simbolo nga makita sa selyo sang dakbanwa sang Iloilo. Husto! Isa ka pispis. Ano ini nga pispis ayhan? Husto! Ini nagasimbolo sang pagsakop sa Pilipinas sa mga Amerikano sang tuig 1898 hasta 1946. Ginarepresentar ini sang isa ka agila. Ano naman ayhan ini nga klase sang sapat? Nga makita sa simbolo sang aton opisyal nga selyo sang dakbanos sang Iloilo.
Husto! Ang simbolo naman nga ini nagapakita sang pagsakop sa aton sa mga Espanyol sang tuig 1596 hasan 1898. Inarepresentar ini sang isa ka leyon. Natapos na naton tun-an ang apat ka simbolo nga ginapakita sa selyo sang dakbanon sang Iloilo. Tan-awon naton kung nagapamati kamo sing maayo. Maghanas. Sabti ang masunod nga mga pamangkot. Bilugan ang letra sang husto nga sabat. Una nga numero. Ano ang ginasimbolo sang agila sa selyo sang dakbanon sang Iloilo? Letra A. Pagsakop sa mga Espanyol. O kung letra B. Pagsakop sa mga Amerikano. Letra C. Paglusob sa mga Hapon. O kung letra D. Giyera sa mga pungsod. Sunod nga numero. Numero 2. Selyo nga nagasimbolo sang tatlo ka dalago nga isla sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Ano ini? Letra A. Bulan. Letra B. Adlaw. O kung letra C bala ini, tatlo ka bituon. O kung letra D. Leon. Ano ang sabat? Mahusay mga bata. Tuod nga nagapamati gid kamo kag nagapaminsar sing maayo parte sa aton leksyon. Tandaan lang naton permi nga ang opisyal nga simbolo kag tanda sang isa ka pungsod nagapakita sang kahilwayan o kon independence sa idalom sang iban nga pungsod. May opisyal nga tanda ang kada pungsod, amo man ang kada probinsya sa rehiyon. Makit-an ang mga simbolo nga ini. Makit-an ang mga simbolo nga ini sa mga opisinahan sang gobyerno kag sa mga hilikoton pang-opisyal sa mga lokal nga panggobyerno. Ang simbolo sang probinsya nagapakilala sang kinaiya sini, kaupod sang kultural kag iban pa nga nagapakilala sang probinsya. Ang mga simbolo nga ini amo ang nagabug-os sang relasyon sa mga tawo nga nagaistra diri padulong sa ila paghiliusa bilang miyembro sang probinsya. Himoa ini. Tun-i ang mga laragway kung ano ang ginasimbolo sini. Pilia lamang ang husto nga sabat sa kahon kag isulat ang letra sa linya. Una nga simbolo. Letra A. Ginasimbolo sini ang pagsakop sa aton sa mga Amerikano sang tuig 1898 hasta 1946. Letra B. Ini nga selyo halin sa tigulo nga ginhatag ni Reina Regent Maria Cristina nga lamoy liyal in noble syudad di Iloilo. Ginakabig ini nga sentro sang komersyo. Letra C. Ini nga selyo tanda sang pagsakop sa aton sa mga Espanyol sang tuig 1596 hasta 1898. Ukon, letra D. Ginasimbolo sini ang tatlo ka dalagko nga isla sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Numero 2. Ano ay hanang sabat? Sunod. Numero 3. Katapusan nga numero. Numero 4. Ano ay hanya simbolo ini? Husto. Mga pamangkot. Ibutang ang letra sa linya sang husto nga sabat antes ang numero.
Una, ano ang tatlo ka mga dalag nga isla nga ara sa selyo sang Iloilo? Letra A. Luzon, Visayas, Mindanao. Letra B. Luzon, Manila, Visayas. Letra C. Visayas, Iloilo, Davao. Ukon letra D. Quezon, Mindanao, Capiz. Sunod nga numero naman. Numero 2. Ano ang buot silingon sang selyo nga nagarepresentar sang leyon nga sapat? Letra A. Kay ayhan. Letra A. Ayhan. Gera sa mga pungsod. O kung letra B. Pagsakop sa mga Espanyol. Letra C. Pagsakop sa mga Amerikano. O kung letra D. Pagdamo sa mga leyon nga sapat. Ikatatlo nga numero. Ano ang ngalan sang sapat sa selyo nga nagasimbolo sa pagsakop sa atin sa mga Amerikano? Letra A bala ini, bituon. Letra B, leon. Letra C, agila. O kung letra D, baruto. Sunod, numero 4. Diin sa mga selyo nga ini ang nagapakita nga ang Iloilo isa ka noble de syudad kag sentro sang komersyo. Letra A bala ini? Letra B. Letra C. O kung letra D. Anong imo sabat? Mahusay mga bata, ka mga sagad. Sigurado ako nga damo gid kamo minatun-an sa subong naton nga leksyon tungod sa inyo pagpamati sing maayo kapag tan-aw sa aton nga leksyon. Para sa katapusan nga hilikoton, ang dugang nga hilikoton. Pamati sang maayo. Sa bulig sang imo tagapag-ubay, magpili sang isa ka probinsya kag mag-research sa internet o kon libro sang isa lang ka opisyal nga selyo sang probinsya sa Rehiyon 6 o kon nakatundang Visayas. Pwede nga drawingon kag duagan o kon i-print kag itapik sa short bond paper. Pwede nga probinsya sang Capiz, probinsya sang Aklan, probinsya sang Antique, kag probinsya sang Guimaras. Naintindihan nyo ang inyong hilikoton? Kag diri natapos ang aton leksyon sa subong nga adlaw. Kabay pa nga minatun-an kamo kag inyo ini pagagamiton sa inyo pang adlaw-adlaw nga kabuhi. Sa sunod naman nga aton pagkita-nay. Paalam grade 3.